Sa piyak sang maidid nga kampanya sa gobyerno hindi manigar nga padayon sa gihapon ang paglaptas ang ilegal nga droga hindi lang diri sa Western Visayas kundi sa bugos nga pungsod. Gani kadungan sang sige-sige mga anti-drug operations sang Philippine Drug Enforcement Agency among pag-edukar sa publiko kaangot sa halit nga dala sini sa tawo. Apang ang ini nga pamaagi, epektibo ayhan kun wala sang kooperasyon sang komunidad kag sa mga apektado mismo. Mga kapuso, makaupunta sa mga aga ang Chief sa Preventive Education and Community Involvement Section sa PIDEA Western Visayas, si Mr. Sibileo Nobleza Jr. Sir, good morning sa imo. Good morning, Attorney Sigfred Cabaluna, sir. Mayong aga sa tanan naton nga tagpalamati sa ang GMA Regional TV. Nagpasalamat kami in behalf of our Regional Director, Director Edgar S. Apaya, sa pag-invite sa aton para nga makapabalo kita sa mga updates regarding sa mga activities sa aton PIDEA, Regional Office 6, kag updates man sa aton drug situation diri sa Western Visayas. Kamustahon ta kanay, sir? Kamustahon ko man ang tanan nga hardworking men and women sa likod sa PIDEA. Kamusta kamo tanan? Maayo gid, sir, even though nga ara kita subong sa pandemic sang aton nga COVID, pero ang aton nga PIDEA Regional Office 6, ang aton nga mga kaupod sa PIDEA padayon gyapon nga naga-implementar sang aton nga supply reduction kag demand reduction efforts. Isa sa mga ginatutukan gid sining administrasyon among problema sa droga. Putting on the front line ining PIDEA, anong pinakaulita nga data sining nga tuig sa mga apprehension kag confiscation gin patigayon nga drug operation sa bilog nga riyon? As of January until November 15, 2020, may kabilugan kitang 1,315 positive negation operations nga nagresulta man sa pag-arrestar sang 1,642 ka mga drug personalities. No, then may na-confiscate kita nga total of 13,328.9704 grams sang shabu, kag may total street value ina nga 90 million. Kag amo man ang marijuana, nakakonfiskar kita sang total nga 317.1463 grams with a street value nga 37,000. Nga kadamo sa gyapon niya ang nagasulod sa amo niya klase sang nga bisyo. What attracts them to this, no? Para maintindihan taman ang psyche sang isa ka na nalulong sa droga. Anong nagaganyat sa ilaman? Yes, sir. So siling ganin naton kalabanan nga mga drug users naton sa aton datos is kalabanan gid is pamatan-on. Sa aton man nga pag ihibalo, sa aton nga pag-interview kag sa aton nga eksperyensya, no, sa aton nga preventive education community involvement, isa sa pinakarason gid is sa mga pamatan-on kag sa iban man ang experimentation nga ginatawag, curiosity, no? Pananugid bala ang epekto sang illegal nga droga. Isa pa gid dira is family history kag peer pressure. Kalabanan nga mga pamatan-on nga nag-involved sa mga gangs, no, kag sa mga illegal nga fraternity, no, nagaday sa paggamit ng illegal nga droga, so most likely malulong ag dagid na nagaumpisa ang ilang kalbaryo sa sini nga paggamit ng illegal nga droga. Sa man dira ang recreation, no, iti luwas nga curious sila, no, mabatian nila nga kung magamit gali kuno sang shabu amo nang epekto, pero wala nila mapadalman kag makitaan nga ang mas malain nga epekto sang illegal nga droga. Ano nakitaan niyo mga epekto nga real cases of drug use, no? Nga dapat hindi man ma-experiencehan, hindi na malabutan pa sang iban. Makita naton nga damo gid sang pasdamlag na guba, no, mga estudyante hindi katapos ang pag-eskwela, kag ang worst, no, madamo ang mga insidente sang kriminalidad ang nagakatugad dahil sa paggamit ng illegal nga droga, just like rape, no, pagpangawat, no, robbery, ang pagpamatay. Sir, what's your message to the public as we continue to fight this battle against illegal drugs and the future of our children nga go amo gina nagapangunang ina target sining mga nagabaligya sa droga? Kabay pa bululigan naton initanan kay hindi initanan masarangan sang aton nga PIDEA kag kapulisan, no. Dapat ang aton approach is integrated and holistic. No, bululigan ta ini kag ang number one gid dapat educate naton ang aton mga kabataan upod man sa aton mga kaugalingon nga dapat likawan gid naton ang illegal nga droga sa paggamit kag i-report naton
ang mga drug pushers nga ara sa aton nga mga lokalidad kag kabay pa nga bululigan naton ini, because here in Western Visayas indeed we are winning the war against illegal drugs. Ini problema sa droga, hindi lang ni problema sa mga pamilya nga may nalulong sa droga, ang isa nila ka miyembro po problema sa bilog nga komunidad. Gani ulupod kita nga tagaan ni isang atensyon. Kag mahimo pa lang proteran ta mga kabataan ang ila futuro nga ginaguba sining droga nga kung amo nang ila pagaintrahan. Dugang nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.